Iloilo City LGU nagsulat na sa LTFRB nga tugutan nga makasulod ang First Town Jeepneys bilang preparasyon sa face-to-face classes sa mga estudyante. Samtang mga vendor, diskumpiyado nga madugangan ang ila kita kasunod sang pagpasugot nga makasulod ang provincial jeepney sa Iloilo Terminal Market sa limitado nga oras. Si Zen Kilantang nakatutok. Kada adlaw ginasapol sang local public transport route plan team ang mga transport cooperative agud makuha ang mga suwestyon sa mga driver kag masolusyonan ang mga problema sa nagapadayon nga pagpatuman sang LPTRP. Nahibaluan nga ginpalabot sa mga eskwelahan sa syudad ang problema sa mga estudyante sa pagbalik sang face-to-face classes. Gani nagpadala sang sulat ang syudad sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board Region 6 nga nagahinyo nga aprubahan ang pagsulod sang First Town Jeepney sa syudad agud hindi mabudlayan ang mga estudyante sa pagsakay sang pila ka beses. Nag-request si Mayor Giratania sa LTFRB kung pwede maalaw ang aton first town pasulod diri sa aton syudad, no? But of course we will make a route pa para sa ila nga wala sang overlapping, and kung i-approve sa LTFRB at least naka-prepare ng amon nga ruta. Samtang ginpahanugutan naman sang syudad nga makasulod ang mga provincial jeepney nga may karga sa mga produkto kag pasahero pakadto sa Iloilo Terminal Market halin 12 AM tubtob 6 AM. Ini kasunod sang reklamo sa mga manugbaligya nga naghina ang ila kita. Apang diskumpiyado naman ang market vendors nga madugangan ang ila income sa bagong implementasyon nga mag-aumpisa karon sa tungang gabi. Ay paman ka balanta lang na karon kung ang sang plastar sang isang baklanay kung mayo man kung hindi. Wala gid yan bintaha, mami. Sino mamakal sina alas 12 sang gabi pakadto alas 6 sang aga man. Na ma-open kami tag alas 3 siya. Useless lang gyapon nila yang implementasyon nga muna iya mamiya. Upoy Gromel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.